Eto, headline sa isa ka Thai newspaper. Philippines, land of COVID. Anong mahambal ko? Hulatan niyo. Pero antes tamang awarding ceremonies. Antes tamang yaw-yaw. Mga Ilonggo dira sa may Melbourne, Australia. Mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kalimtang. Kag madamo inyong salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Ato, headline sa isa ka Thai newspaper. Philippines, land of COVID. Anong reaksyon ko? Anong mahambal ko? Nga i-brand ninyong Philippines as land of COVID? Di puta ka mo. Tapos, may mga Pilipino dira nga ari diri sa may Bangkok nga nagahambal nga i-deserve nyo man na. Deserves ang Philippines nga tawgon land of COVID. May punto. Kasi siyempre amo inang matuod. Kag masakit ang kamatuoran. Pero, ano kaya? Ano ang imo rasa? Ano ang imo nga breed para hambalon nga deserve sa mga Pilipino nga tawgon land of COVID? Hambalak. I-plastar sang maayo. Anong imo breed? Anong imo rasa? One half Pinoy? One half amo? Amo sina. Tunto ka. Maghambal ka sang amo sina. Daw hindi ka mabalaan nga Pilipino kung maglagaw-lagaw ka sa dalanon sang bangko. Gusto mo ipunto por punto ta para mabalaan nga Pilipino ka. Una nga punto, para mabalaan nga ikaw Pilipino. Postiso. Dai. Ang mga tayo wala gawaga postiso. Pero sa imo nga postiso, balanon nga ikaw Pilipino. Nami ka boss ngalon pero wala ka naman ngipon. Ikaduha nga punto, para mabalaan nga ikaw Pilipino. Ang imong nga ilong nga dapa. Inang wala man gira, pero hala ka dapa. Ikatatlo, para mabalaan nga ikaw Pilipino. Ang color mo day. Perte ka garhom, perte ka itong. Nga kung brown out kag madulom, ikaw pangiriton, ngipon mo lang ang kitaon. Ikaapat, para mabalaan nga ikaw Pilipino. Ang buhok mo day. Ang buhok nimo nga puwerte ka kulong, kag mas dabong pa sa imo nga sarabumbong. Man ikuman niya, kay biskan ako kalbo, mahipid ang akon ulo. Gani sa nagahambal nga deserves ang Philippines nga tawgon land of COVID. Liwaton ko, soliton kong mahambal ko sa inyo. Di puta ka mo.